Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:07 sa detalye na sa mga balita lokal. Agin parakan sa Almas Lothang ang puloy-ansing sa kabugado sa may Purok 3, Barangay 2, Syudad Sang Sipalay, mga alas 11:30 Martes ang gabi. Ang tag-iya sang puloy-an naging kilala kay Attorney Elmer Balbin nga nagapuyo man sa mga lugar. Apang may puloy-an may ni sa may syudad sa Bacolod. Sunod kay Lieutenant Colonel Neserato sa bandong Hepe sang Sipalay PNP, apat ka mga persona nga nakabonit sakay sa duha ka mga motorsiklo ang nagdulog sa tubang sang puloy-an ni Balbin. Kag duha ka back rider ang nagpaarak sang ilang mga armas lothang. Dugang panin sa bando wala sang tawo ang puloy-an sang abogado sang natabo ang insidente gani wala sang may nasamaran. Nagkalawasak naman ang jealousy sang puloy-an kag madamo pang nagkalaigo nga pagkabutang sa mga pagpangluthang. Na-recover sa eksena sang insidente ang 11 ka basiyo sang kalibre 40 kaysa kabala sang 12 gauge shotgun. Palayag pa sang Hepe, wala man nakaparecord si Balbin sila talatapan nga may pamahog ini sa kabuhi. Ginausisa sa karon sang kapulisan kung ano nga mga kaso ang ginauyatan ni Balbin. Padayon man ang investigasyon sa motibo sang krimen. Nabatian ng Hepe sang Sipalay PNP, Lieutenant Colonel Neserato sa bando. Ang pila ka mga miyembro sang Karapatan kag Bayan Negros matapos wala gin pahanugutan nga makasulod sa compound sang Negros Occidental District Jail sa Barangay Abonan, Syudad sang Bago. Sunod kay Clariza Singson, ang chairperson sang Karapatan Negros, nagkadto sa jail ang ilahanay upod ang magkaparian sa Iglesia Filipina Independiente o kun IFI kag pamilya sa masobra 40 ka mga political prisoners para bisitahan ang ilang mga himata kag abyan. Dugang pa ni Singson, wala man gipasugtan nga makamisa ang mga kaparian kag pili lang ang nakasulod. Ginpakawalaot man ni Singson ang ginpakita nga pamatasan ni jail warden o kun sang jail warden nga si Senior Inspector Norberto Misiano matapos sila ginhambalan nga hindi nyo ko pagtilawan. Angot sa mga balita, aging klaro ni Negros Occidental District Jail Warden Senior Inspector Norberto Misiano nga hindi matuod ang akusasyon ng sangbayan kag Karapatan Negros sa batok sa iya. Sunod kay Misiano, ginsunod lamang niya mga pagsulundan gikan sa BJMP Regional Office 6 matapos ginaprubahan ang sulat sang Karapatan kag Bayan Negros nga magbisita sa NODJ ang pamilya sa mga political prisoners sa adlaw sang International Political Prisoners Day. Depensa ni Misiano, wala nila ginpasugtan nga makamisa ang pila ka makaparian sa Iglesia Filipina Independiente bangod para lamang sa 45 ka mga political prisoners ang intensyon sang Santos nga misa kag hindi para sa tanan nga mga bilanggo. Ginpanginwala naman ni Misiano ang aligasyon nga ginpahog niya ang mga miyembro sang progresibo nga grupo kag wala ginpahanugutan nga makabisita ang ilang pamilya. Ginmando ni Bacolod City Police Colonel Henry Viñas sa Police Station 2 kag Police Station 3 nga bululigan nila sa pag-imbestigar sa kaso nga pag-abda kag babatay kay untaw sa car. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Office sa Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Police Station 2 ang magatutok sa pag-abda kay sa car, samtang ang Police Station 3 magatutok sa pagkasapo sa bangkay ni sa car. Sunod kay Pico, magabulig man ang Intelligence Branch kag Investigation and Detective Management Branch sa BCPO agod mapadasig ang investigasyon. Dugang pa ni Pico nga tanan nga anggulo ilang taon sa kamatayon ni Sakar dala ang isyu sa droga. Ginbalikan sa mga investigador sa Police Station 2 kag Station 3 ang lugar sa diin ginabda kag ginpatay si Sakar sa posibilidad nga may makitaan nga CCTV nga naka-record sang hitabo. Ginpahayag ni Pico nga hindi madali-dali ang pagsulbar sang kaso nga pag-abda kag pagpatay kay Sakar bangod sa kagkulang sang ebidensya nga sarang nila maangot. This is a joint investigation. So una-una ang abduction ang magalid sinaya Station 2 under kay Major Sherlock Gabana. Pero ang pagka-discover sang patay sinesangin abduct, yan naman niya sang Station 3. Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa iban nga balita lokal, iga-anunsyo ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson sa Desyembre 17, 2019 ang kantidad sa kabagusan nga bonus nga ihatag sa mga opisyal kag empleyado sa gobyerno probensyal. Sulod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz de Sacanda, ini ang patigayunon sang gobernador kadungan sa Christmas party sa mga empleyado sa SMX Convention Center sa ikatatlo nga panalgan sang SM City Mall, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Diaz, yara na siya posisyon ng listahan sa mga pasidungo
dungog nga nakuha sang probinsya sa national kag regional nga level agod basihan sa paghatag sang bonus. Ining natala naman nga isumiter ni Diaz sa Program on Awards and Incentives for Service Excellence Committee nga ginapamunuan sang gobernador. Pero may ara gid bonus nga ginapasalig si Governor Bong Lacson. The amount, for example, the amount lang galing siya na ma-announce. Hopefully sa Christmas party, that will be his sweet announcement. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II. Sa katapusan niya balita, lokal temporaryong ginausar sa Barangay 22 ang balay sang pamilya Alitaw bilang barangay hall sa corner Hilado o kon Rizal Hilado malapit sa Burgos Market umpisa sa atong Desyembre 2. Una nga ginsaylo ni punong Barangay Diosdado Mayo ang ilang mobile barangay hall nga nahamtang sa sidewalk kasunod sang clearing operation nga ginpatuman sa pampubliko nga dalan. Sunod kay Mayo wala pa sang kontrata kung pila ang ila arkila sa balay nga ginabaligya sang pamilya Alitaw kag handa man nga maghalin sa lugar sa tion nga may magwakal sang propiedad. Ginpatag ni Mayo padayon ini sa karon nagapangita sang lugar para sa permanente nila nga barangay hall. Sunod kay Mayo bukas ini nga magbaton sang donasyon bangod nagpasiguro naman si Congressman Greg Sataya nga magbulig sa pagtukod sang ila kaugalingon nga barangay hall. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Standard Time alas 6 sa 13, Kamara target nga ma-ratify ang 2020 national budget sa Lunes sa masunod nga sinmana. 13 patay sa paglaslas ni Bagyo Tisoy sa area sang Luzon kag Visayas. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gilamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 6:20. Sa detalye na sa mga balita national, target nga maratify sang Kongreso ang bicameral conference version sang ginaduso nga 4.1 trillion national budget bill sa mabot nga Lunes, Desyembre 9. Sulo kay House Committee on Ways and Means Chair Joey Salazar, na-settle na sang bicam ang tanan nga disagreeing provisions sang 2020 General Appropriations Bill o KONGAB. Ginpathag ni Salazar nga ang National Expenditure Program kon NEP gikan sa Malacanang ang nagserbe nila nga basihan para masettle ang diferensya sa bersyon sang Kongreso kag Senado. Ang Bicameral Conference Committee ang una nga nagsapol tinalikdan nga semana o kon duha kadlaw pagkatapos sa ginaprubahan sang Senado ang ila bersyon sang GABA. Natalalan naman nga isumeter ang enrolled bill sang 2020 national budget kay Presidente Rodrigo Duterte sa maabot nga Desyembre 21. PNP spokesman Brigadier General Bernard Banac nga mas pabakuron sa ilahanay ang crackdown batok sa vandalismo bilang pagsunod sa direktiba sa Department of Interior and Local Government. Ang direktiba ng Interior Secretary Eduardo Anyo nagwa kasunod sa pag-aresto sa 4 ka mga miyembro sang grupo sang pamatanon nga panday sining sa Manila matapos ginsuratan ang parte sang light rail transit sa Recto Avenue. Suno kay DILG spokesman kag Undersecretary Jonathan Malaya, ang direktiba ni Anyo wala nagabot siringon nga ginapunggan ang freedom of expression kag ginklaro nga ginabaton sang gobyerno ang anuman nga kritisismo.
Sa iban nga balita national, naglambot na sa 13 ang napatay sa paglaslas sang Bagyong Tisoy sa pila ka parte sang Luzon kag Visayas. Limang na record nga napatay sa Bicol region sang maglandfall ang bagyo sang makadua ka beses. Sa buong kadamo ni sa ang nakuryente sa banwa sang Libamanan kag duwa ang nalumos sa mga banwa naman sang Pili kag Goa. Isa pang nalumos sa Bulan, banwa sang Sorsogon kag isang napatay sa syudad sang Sorsogon. Sunod sa otoridad, 5 ang patay sa Mimaropa sa Diin, 4 ang gikan sa Oriental Mindoro kag isa sa Marinduque. 4 man ang napatay matapos sa tumbahan sang puno sang kahoy kag may duha nga gin cardiac arrest. Sa probinsya naman sang Quezon, isa ang napatay matapos na igo sang kilat samtang nagapangista sa Polillo Island. Ginapoint na Presidente Rodrigo Duterte si Lieutenant General Gilbert Gapay bilang masunod nga pinuno sang Philippine Army. Sunod kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, si Gapay nga nagapunggo bilang commander sang Southern Luzon Command amo ang magabulos kay Lieutenant General Macairog Alberto nga magaretiro sa edad nga 56 sa Biyernes, Desyembre 6. Magluwas siya assignment sa Southern Luzon Command, si Gapay ang nagserbi man bilang Mechanized Infantry Division kag Deputy Commander sang Eastern Mindanao Command nga nabase sa syudad sang Davao. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines, Saturday time alas 6:23. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon, handa sa aksyon! Kag sa aton balita international, isa ka Japanese doctor ang nalakip sa 5 ka mga Afghan nga napatay sa pagpangatake sa sidlangan niya bahin sa Afghanistan. Si Tatsu Nakamura, 73 anyos, nga mo ang nagapanguna sa Peace Japan Medical Services, kakilala bilang Peshawar Kai sa Japanese, ang ginluthang samtang nagasakay sa salakyan sa halalabad sa probinsya sa Nangarhar. Maigo sa nato nga dughan ng doktor kag ihingago pa kuntani nga saylon sa iba nga hospital, apang wala na nakalambot pa tungod napatay ini samtang yara pa sa airport sang halalabad. Ang 5 ka Afghan nga napatay ginabugusan sang 3 ka mga security guard, driver kag isa ka kulig ni Nakamura. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa naman nga sports balita, ginhingadlan na sang Sports Industry Awards sa SPIA Asia ang Philippine Southeast Asia Games Organizing Committee kon FISGOC nga Best SEA Games Organizer. Ini nga pasidugog ang nagakilala sa achievements sang FISGOC sa pag-organize sang pinakamaayong nga SEA Games sa pagpatigayon sang world-class opening ceremonies kag pag-organize sang 56 ka sports nga may 530 ka mga events. Ang SPIA Asia Awards ay isa ka award-giving body sa Asia nga nagahatag sang pagtamod sa mga may achievement sa Asian sports. Si SPIA CEO Eric Gottschalk naghatag sang award kay FISGOC Chairman Alan Peter Cayetano ag FISGOC Chief Operating Officer Ramon Sozara. Samtang sa pinaka-latest nga medal tally sa SEA Games 2019, ang Pilipinas ang mayroon na sang 109 ka mga medalya
54 diri ang gold, 36 ang silver, kag mayara sang 19 ka bronze medals. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, gindala sa hospital ang bana sa ngagtras nga sa Defensor mana matapos pagsukas ng dugo sa pagbugtaw sini kay nasang aga. Base sa post ni Romana sa Instagram, bago lamang nag-undergo sa operasyon sa itutunlan ang iyang bana nga si Boyet Ami. Dugang pa ni Romana nga ini ang mga tinion nga grabe ang iya kakulba kag narikipa sa iya nga post nga napensar sini nga basi madula sa iya si Ami bangod sa natabo. Ang ginpahayag man ni Romana nga nagsobra sa iya ginpangkaon si Ami nga amo ang ginalantaw rason kun nga anadunlan kag nagsuka inisang dugo. Ginpasalamatan naman sa ngagtras ang mga doktor, nurse kag staff nga nagbulig sa iya bana nga sa karon yara na sa maayo nga kondisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Saturday time alas 6:32. So gali ang pag-inom sa DTX 500, bawal ang DTX 500. May tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubos ang glucose, vicin nga nagakontrol sa iyong mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX ang produkto nga DTX 500 kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph o kung pwede man bisitahon ang Kalusugan Yan Facebook page. Kagin nyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Desyembre 4, tuig 2019. Mga ka-aksyon, 21 dias na lang antes ang Christmas, 28 dias naman antes ang New Year. Kami inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila,